liarman nga nagpakigbayin sa sadsad sa Kalibo at Yatihan upod sa iya banda. Agaw atensyon sa ginhimo nga marriage proposal sa iya nga nobya. Nakatutok, Josel Huesca. Pila ka adlaw antes ang highlights ang Kalibo at Yatihan Festival na anda na ang sadsad sa palibot sang Pastrana Park. Pero ang sadsad niya ini ang nangin memorable para kay Reginaldo Panagsagan sang nangin kahigayunan para sa iya nga makapropose ang kasal si anubya nga si Mary Jorelie Igol. Tuma naman ang kalipay sang nubyo sang wala ini napaslawan siya plano. Nagkontrata pa sang drone operator para makover ang para sa iya importante nga bahin sang iya kabuhi. Sa tunga sang kalipay nga nabatyagan sang duha, yara ang suporta sang banda nga Kamikazes. Natabo ang marriage proposal sa atubang mismo sang simbahan. Apat na katuig ang relasyon sang duha. Una nga nagkilalahay sang high school kag nangin close friend pa sang college. Tubtob nga opisyal nga magkahagugma. Head barista ang 23 anyos nga babae sa isa ka hotel sa Kalibo, samtang billing personnel naman sa isa ka cable company ang 24 anyos nga nobyo. Balita halin sa Kalibo, Josel Huesca, 1 Western Visayas.